Ayong Dito yung maligi ang karne katawo. dito May nakabakal. may nakakaon gid ya. Ara pa may hambal nga ang taga karon karon gakaon tao. Kung history kag kultura ang paghahambalan, isa sa mga barangay nga may madalom nga history ang Barangay Carolan sa Kabangkalan City. Mga 30 to 45 minutes nga drive halin sa Kabangkalan City ang Carolan pakadto sa Mabinay. Sa unahan sang Uringaw malapit sa Ayungon, Negros Oriental. May mga oras nga naga-fog pasulod sa barangay. Umalimpas ang una, tugtog subong, ang butika sang masa, parato ang bulong, kabay na sang pamilya sa katugay na Grace Pharmacy. Handa permi magpuni, Grace Pharmacy. Masaligan sang tanan, Grace Pharmacy. Serbisyo nga tunay, wala kit kaangay, Grace Pharmacy. Pagsampot sa barangay proper, makita ang ini nga estatwa ni Dato Manyabo, ang local hero sa barangay. Siya ang leader sa tribo Carolano Sadto na nakigbato kontra sa ibang nga tribo sa Spanish era. Sa maragta sa Negros, makapila ka beses nga nagtuhaw ang ngalan sa Carolan. 1857 sa natabo ang Spanish Massacre. 1952, ginkilala bilang isa ka barangay ang Carolan. Mga 5,000 hectares ang bilog nga barangay kag masobra sa 3,000 diri ancestral domain nga ginapanag-iyahan sang katapos ang tribo Carolano. Suno kay punong barangay Joserel Bibu Pakulanang, mga 80% sa populasyon sa barangay mga indigenous people kun IP. So ang aton nga IP community is registered na siya. May Carolano gid nga registered na sa aton sa Pilipinas. Sa Philippines nga. Philippines. Carolano gid nga Carolano tribe. na gid, oh, tribe. Tawag Carolano tribe. May ginatawag diri nga Stone Bridge o kun panaytayon. Dako nga bato nga nagaserbi nga taytay sa mga pumuluyo para makatabuk sa Carolan Creek. Ginasili nga ang termino nga Carolan naghalin sa nagakarol-karol o kung nagakalong-kalong nga tulan sa may creek. Agaw atensyon man ang ini nga helicopter nga himo sa kawayan. Ini naman ang nagasimbolo sa helicopter nga naghugpa sa tong dekada 80 sa barangay matapos ginsulod sa mga armado. Si Editha Medez napulo pa lang katuig sa natabo ini. Ang madumduman niya lang ang kalayo nga nagsunog sa mga balay. Gani napilitan sila nga magsaylo sa Ayungon, Negros Oriental. Ubos ng tanan nila nga pagkabutang. Grabe cool ba eh. Lakat-lakat ka ko'y chinilas kay sunog namang mga chinilas pati bayo wala na may bayo. Ang ubos kita nan. Ubus tanan tuod. Naglakta na mi pa yung nabahang wala na may chinilas kay di may mga. Tapos amon mga pagkauntanan-tanan gatalang na kasi mama ko din kami magwa pamahaw. Tunga time. Grabe gid gali. Grabe. Sa tanan gani nga pangitabo sa kun kabay mo gito na di ko malipatan nga 10 years old pa ko mo na to. Amo gito. So nakuha ng Carolan. Declare sila no man's land. So nagbinakwit kami dito na. No man's nag-declare gali no man's land. Grabe. So amon balay nasunog. Experience mo namon ara na kami sa Buhi ka na na nga tayo. mga 3 to 4 years old ko sina experience ko na natandaan ko na. Kulbaan kay tungod tidamon ng mga patay. Inang history sang Stone Bridge naton didto nagipanhulog ang mga patay nga gipanghigtan lang di kaginbutangan bato kay para mag military nga nagbulig sa amon di. Nga first time nga naghugpa ining helicopter di. Bangod sang kalayo sang Carolan, ulihin na lang nahibaluan nga ginsulod gali sa mga armado ang barangay. Nagbangod sang pag-abot sa helicopter, naghalin ang mga armado kag liwat nga nakapangabuhi sang malinong ang mga residente. 1990s, liwat kay nagsikat ang barangay. Bangod sang isa ka insidente nga may nagpatay sa iya nga paryente kag iya ini nga ginihaw kag ginbaligya ang karne sang biktima sa iya nga mga kaingod. Ihaw na gid panghuan niyang mga unod kag ginluto. Ibaligya pa sa Oriental sa Nabilog. Sa Ayungon, Yes, ayong dito yung maligi ang karne katawo. dito May nakabakal. may nakakaon gid ya. May nakakaon. May nakakaon gid kay ginluto anay antes ginbaligya. Ginbabukalan niya anay. Yes, ginluto gid ya. Kagi baligya. So dito nagpopular nga naghambal nga may kapangaon tawo sa Sa Carolan. Carolan. Amo na siya.
Kadamo sa nakabakal sang karne sang tawo, gani matapos ang insidente, may mga wala na nagakaon sang karne sang baka sa suspetsyo nga basi karne ini sang tawo. So muna ako sa nga time, daw elementary ko, kung magkadto ko sa kabangkalan, hindi ko magkaon sang karne. Kaya ginapaminsar ko basi bla. Karne man isang tao. Amo na galing explain nga may iban nga taga kabangkalan nga wala ka karne sang baka. Yes, amo na. Kay bas nadlo ka basi karne ka tao. Karne ka tao. Okay. Pero ang mas masubo, kay dito nagsugod nga nabansagan ang mga taga-Karulan nga nagakaon sang karne sang tawo. Ay taga Karol ana magapangaon na tao. Amo na. So daw ano na gina-down gid ka discrimination. Discriminate ang mga taga-Karulan. Karon ba kung magadto ka kabangkalan, may ara pa manghambal nga ang taga-Karulan karon gakaon tao. Ginabalan ka mo sina, gapangaon tao Karulan. Tungod na sina nga insidente. Hindi man abi ko nung malipod sa kultura sang una sa mga tribo nga may aragid man sa nagakaon sang karne sang tawo. Ang IP lang inaway sang una. Cannibalism. Oo, kay kun akig na gid kaunon gid ang ataya. Asa sila una gani ka tutuod ginagali. Tuod na. Sa kultura na sa una sa mga Kultura IP. sa mga IP. Nga like ano mga tabo? Like sang may inaway nga natabo, ti kun patyon ka nakaunon ka tilawan ka ginakaon. Kag ini ang mga kabahay na lamang sa baragtas kag natabo sang una. Kag subugod sang nasimento na ang dalan pasaka sa Karulan, kalayo na sang gindangtan sang barangay. Ginatawag na ininila nga Little Baguio sang Kabangkalan City, kag vegetable basket sang Kabangkalan, kay diri nagahalin ang mga utanon. Kag luyag pagid nila nga ma-promote ang turismo sa ilang nga barangay. Next week, kadtuan ta ang ini nga busay kag suba diri sa may Karulan. Next week, update nyo ko. Ato naman kadtuan ang ginapabugal nga busay diri sa Barangay Karulan sa Kabangkalan City, ang Nag-Asu Falls. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang mga Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kagini ang Tripping ni Ruming!